Resulta, ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok. Ang dekada ng nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada ng nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligat sa takna alas 6 ang aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 20 sa bulan sa Pebrero sa tuig 2022. Kag sa ato nga mga headlines, sa ato nga balita lokal, abogado kag sugar planter sa Negros Occidental, ginakabig nga kadalagan ng temporary restraining order sa importasyon sang kalamay. Task Force Disiplina nagapahanumdom sa kandidato kag supporters nga hindi magbutang sang campaign material sa hindi designated area. Hepe sa Bacolod Police Station 3 nagpaatag nga ginalibot nila ang area of responsibility. Bouncer sa bar nga nag-operar bisan curfew hours, nagbutig sa kapulisan. Mga nasunugan sa Barangay Batas ang Biyernes, nakabato na sang food packs kag financial assistance. Lalaki pilason matapos ginbuno sang iya pakaisa sa syudad sang San Carlos. 81,600 pesos ng balor sa illegal nga droga na kumpiskar sa bypass operation sa Banwasang Manapla. Sa ato naman nga balita national, Finance Secretary Carlos Dominguez III willing makigsapol sa mga presidential candidate agod diskusyonan ang pag-manage sang trillion pesos nga utang sang Pilipinas. Kaaliodi ginbalabagan sa iya pagkampanya sa sulod sang private subdivision sa Antipolo City. Manila Mayor Isko Moreno Domagoso nagalaw nga iga-endorso sang PDP laban sa pagka-presidente sa 2022 elections. Sa ato naman nga balita international, United Kingdom amat-amat na nga nag-recover kasunod sa pagpanghalit sang bagyong Eunice. 12 ka individual missing gikan sa nasunog nga barko sa kadagatan sang Greece. Sa balita sa negosyo, SSS pensioners, ginpahanumduman nga tubtob sa Marso 31 na lang ang deadline sang pag-comply sa akop. Balita sa Inampang, Pilipinas mag-host ang duha ka events sa FIBA 3x3 or Ukon FIBA 3-on-3 subong nga tuig.
Sa balita sa entertainment, Jake Cyrus, ginakabig nga litra ang ginpakigbahay ng litrato siningan nakatopless. Ginpakigbahay ng transition bilang isa ka transgender. Balitang espesyal, lalaki nga ginkagat sang bagi sa North America, paano nakasurvive aton hibaluot. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sang aga. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan niyang magkapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo, sa managalantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app, o kung sa audio web streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita, upod ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kagkaroon kadto na kita sa detalye na sa kato nagapangunang nga balita lokal. Dako nga kadalagan para sa isa man ka sugar planter sa probinsya sa Negros Occidental ang pag-issue sang temporary restraining order akong TRO batok sa sugar order number 3 sa Sugar Regulatory Administration. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Atty. Dino Yulo, ginpeg sini nga ginapanginbulahan niya mga grupo nga nagdangop sa korte. Agud niya mapanaog ang TRO sa sulod sang 20 kaadlaw. Naibaluan niya nag-issue sang Regional Trial Court akong RTC Branch 73 sa Sagay City, Negros Occidental sang 20-day temporary restraining order akong TRO batok sa SRA Sugar Order number 3. Suno kay Yulo, ang nagkakatabo sa karon ng isa naman kapag panghangkat sa sugar industry, kag kinahanglan nga og yunan agod nga malampuwasan. Nagpangabay si Yulo nga pangamuyuan ng mga witness kag mga abogado agod nga mangin madinalagon sila sa mga hearing nga patigayunon batok sa importasyon sang kalamay. Sunod diri mahimo man nga mag-import sang kalamay kung mayara sang kakulangan pagkatapos ang sugar milling season bangod sa karon. Kung madayon ang importasyon, kaluluoy ang mga sugar planters ang pungsod, bangod mangin manubo ang presyo sang produkto. Suno kay Yulo, ang mga dalag nga kumpanya ang makabenepisyo sa iga-import nga kalamay, nga 200,000 metric tons o kon 400 million kasako sang kalamay. Ginapahayag man sila nga personal man niya, nga akon man siya nga magabulig, agud niya mangin madinalago ng iya nga pagpugong sa ginaduso nga importasyon sang kalamay. Dako ina kadalagan no kag napangimbulahan ato ng mga grupo nga nagpasaka sang panumbungon para sa mapakunggan no o temporary restraining order. So nakita na naton nga hindi na inakabot sa March 1 no nga amot kanin talana nga pitsa sa pag-abot sa mga sa mga kalamay gikan sa ibang nga pungsod. Ang kaban sa pagpayag ni Atty. Dino Yulo, sugar planter sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang naghingyo ang task force disiplina sa mga kandidato kag sa mga supporters nga hindi magbutang sang campaign posters sa hindi designated area. Nahibaluan nga nagaupod ang task force disiplina sa City Legal Enforcement Team sa pagpangkakas ang posters sa poste sang kuryente kag malapit isa nakabula ng ini nga operasyon. Ini ang pagsunod sang tripartite agreement sa tunga sang Bacolod City Government, Central Negros Electric Cooperative kag Bacolod City Police Office nga kakaso ng mga campaign materials sa electrical utilities. Sunod sa pinuno sa Task Force Disiplina nga si Wilfredo Giolingo, supot na ang kalumuon sa ginbaklas ng campaign materials bangod wala man sang pili sa ginakakas. Wala man sang may nagreklamo, magluwas lamang sa City Heights Subdivision nga nagpamangkot ang mga supporters apang ilaman na intindihan sa ginpaathag nga yara ang poster sa electrical utilities. May gikakasman nga campaign material sa sulod sang Vendors Plaza. Sulod kay Giolingo, ginapanagiyahan sang city government ang Vendors Plaza kag ang Bacolod City Public Plaza gani hindi pwede butangan sang campaign materials. Wala naman ginatandog sa enforcement team ang posters sa mga national candidates nga yara sa puno sang kahoy, bangod lain man nga ahensya sang gobyerno ang in charge diri. Nagalaom naman si Giolingo nga mangin responsable ang publiko kag hindi na magbutang sang posters nga ginadamulian nga lugar bangod madamo pa sa iban nga gatrabaho ang task force disiplina. Ato ng trabaho pero hindi man lang namo may basura patagani nga ginabantayan man nga gapakapoy man sa kilid sang dalan. That's why kadani kun aton hinyo na aton pumuluyo nga be responsible enough no nga makakabulig man sila sa gobyerno, hindi na magdugang pasaway nga kung kita na nga violation, hindi na lang paghimuon para nga mabuhin-buhinan man ang obra sa aton nga mga tao sa gobyerno. Ang kabahin sa pahayag ni Wilfredo Giolingo, team leader sa Task Force Disiplina.
Ginpahayag sang station commander sa Bacolod Police Station 3 nga ginalibot sang kapulisan ng ilang nga area of responsibility. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Armelin Vargas, ginpahayag sini nga ang mga establishmento sa AOR akong area of responsibility sini ang nagasirado na pag-abot sang alas 11 sang gabi apang sang tinalikdan nga tuig. Ginkadtuan na sini ang mga establishments sang pagpungko niya bilang station commander sa Station 3 bukod may history man ang mga ini apisar nga sirado na ang mga ini naga-operate sa gihapon sa sulod sunod diri sang Biyernes mga alas 11 sang gabi. Ginkadtuan sa mga kapulisan ang isa ka bar sa tabok lamang sang istasyon sang Bombo Radio Bacolod agod nga checkero ng mga establishments apang ginpahayag sang bouncer nga ini ang sirado na apang sang kaagahon nakuhaan sang Bombo News team sang video nga madamo sa mga kabataan nga nagagwa sa bar kag may nagapanghaboy pa sang botelya sa makahulubog nga ilimnon. Suno kay Vargas, magahimo sila sang report angot diri ipadala sa Bacolod City Police Office kon BCPO agud mapadala sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC kag mahimuan sang tikang ginpahayag man sini sa mga ginikanan akon nagapanawagan man ini sa mga ginikanan nga dapat bantayan man ang ilang mga kabataan ilabi na ang mga minors bangod wala pa ang mga inisang kapasidad agud magdesisyon para sa ila kaugalingon. Nagpasalig man si Vargas nga matimingan gid ang mga violators bangod hindi man tanan nga oras makapalagyo ang mga ini sa pagsulundan niya ginapatuman sang syudad. Ang inyo nga information nga ginpalabot sa amon hindi na siya mag sa mga bungol nga dalunggan aksyonan gina namon kag ako lang hingyo no nga ang inibilang aton nga kausa nga pagbato against sa COVID-19 hindi lang siya iya sang mga frontliners iya sa local government unit iya sang kapulisan kundi effort ni tanan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod Police Station 3 Commander Police Captain Armelin Vargas. Aminado ang Task Force Disiplina nga nagakalain-lain nga ordinansa ang mag-a-apply sa mga nagalapas sa curfew. Mga menor de edad nga nagainom sa makahulubog nga inimnon kag mga bar nga nagapasulod sa mga menor de edad kun gabi. Kagabi sang kaagahon nakuhaan ukon kahapon sang kaagahon nakuhaan sang Bombo Radio sang video ang mga pamatan-on nga bag-o lang gwa sa bar sa Lacson Street kung sa diin ang iban pa sa mga ini ang naghaboy pa sang botelya sa dalan. Sa interview sang Bombo Radio sa pinuno sang Task Force Disiplina nga si Wilfredo Giolingo, isa sa mga problema sang city government ang mga establishmento nga nagaserbe sa ilimnon nga lapaw na sa curfew hours kag ang mga nagainom kun gabi. Gamay naman ang multa sa tion nga maglapas sa health protocols mga 200 pesos lamang ang para sa wala nagasuksok sa face mask. Wala naman sang closure sa mga establishmento nga naglapas sa protocol. So kay Giolingo lain naman nga ordinansa ang mag-a-apply sa kapulisan angot sa liquor kag curfew samtang may separado naman nga mga pagsulundan para sa establishmento nga wala sang business permit. So sa pinuno sa task force, hindi allowed ang mga minors sa mga balay ilimnan kag dapat nga makapauli na ang mga ini antes ang curfew hours. Kung may manggamo naman suno kag Giolingo, sarang ini ma-responsibilidad o kung maresponsdihan sa Bacolod Police Station 3 o kung Bacolod City Police Office. At isa ina nga halimpas ang primero nga pag-pandemic, no, isa gina nga dako nga problema sa mga establishment, no? Kasi kung tulokon ta ang aton nga city ordinance o ang protocol violation, tsado gidya kagamay sang penalidad, no? Wala sang unless ka kung pagi sa mga korpyo na sang aton nga kapulisan nga lapaw na sa korpyo. Ang kabahin sa ukon ng dugang nga pahayag ni Wilfredo Giolingo, team leader sa Task Force Disiplina. Nakabato na sang food pack sa ginasyal nga financial assistance sa mga nahalitan sa pagluntad akon sa nagnuntad nga sunog sa Purok Sawmill, Barangay Batas ang Biyernes. Madumduman nga anong kapamalayang totally damaged samtang isa naman ang partially damaged sa sunog nga may kabugusan niya kahalitan niya nagdangat sa 225,000 pesos. Suno kay punong barangay ang Lito Abaring. Ginhatagan nila gilayon sang food pack sa financial assistance sa mga nasunugan.
magluwas sa barangay nagpalabot man sang bulig ang Department of Social Services and Development o DSSD kag Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO sunod sa punong barangay ginpapasa na nila sa mga papeles sa mga nasunugan kay nagpatigayon man sang sila sang special session nagod nga patpaton ang mapalabot nga bulig ugod nga mapadasig ang recovery sa mga nahalitan. Bukas naman ang barangay sa mga dugang nga donasyon para sa mga biktima sang sunog. Sa karon nagapuyo sa ilang mga himata ang pila sa mga nadulaan sang pamalay samtang isa naman ka pamilya ang ginpatiner sa eskwelahan kung sa di nagatrabaho ang isa ka nasunugan. Nagpahanumdo man si Abaring sa mga pumuluyo nga hindi pagbiyaan niya nakasaksak ang mga kuryente kung maghalin sa balay kag padayon naman nga mahinalungon. Ginatagan naman sila sa mga fact, tapos ginatagan naman sa DSSD. Ginatagan naman sila sa mga papers nila para matagang financial assistance. Sa ilang mga activity sa sumil man. Ang isa lang dahil ang sa eskwelahan, kaya gaobra na sa eskwelahan ng isa na sunugan. Ang kabayan sa pagpahayag ni punong barangay ang Hilito Lito Abaring sa barangay Bata, Bacolod City. Samtang pilaso ng isa ka lalaki matapos naging buno sa iyaman mismo nga pakaisa sa sitio Igaba Babais, Barangay Buluwangan, San Carlos City, Negros Occidental. Ang biktima ang kilala kay Domingo Baya, samtang ang suspetsado naman ang kilala kay Jose Jerry Fajardo, lunsay mga mangunguma sa nasambit nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station, first cousin gid sang biktima ang nagbuno sa iya apang may daan na ang mga ini nga higot anon. Santo sa pahayag sang biktima nga ginbulong sa karon sa ospital nga sa nakaligad nagpatigayon ang mga inisang pagbaligya sang kahoy kung sa diin may nagluntad nga paglansihanay sa income o kung hindi patas ang tungaay. Apang sa nakaligad nga gabi, samtang si Baya ang nagapauli kung sa diin malabayan sini ang balay ni Fajardo, ginapahayag sa biktima nga siya ang ginpantayan sang suspetsado. Sa alegasyon sini, ginpalukpan siya ni Fajardo sang buga nga may bala nga holen apang wala siya maigo kag nahimo pa sini nga maagaw ang armas. Apang wala ini nakahibalo nga may kutsilyo pa nga ginahuptan ang suspetsado, gani siya ang ginbuno sang makapila ka beses. Ginapahayag man nga nagwa gid ang pila ka mga kaundan sang biktima bangod sa malala nga pagpamuno gani katubtob sa karon yara pa ini sa isolation sa San Carlos City District Hospital. Sa karon nga nahulat sa San Carlos City Police Station ang medical bulletin sang biktima agud mahibaluan kung pila sa kabuno ang ginagom sini. Samtang ginpasalig naman ni Aurita nga makasugilanon na ini sa investigador. Ang suspetsado ang una naman nga nagpalagyo matapos sa insidente apang ginpakabaayo man nga magsungka. Sa karon yara na si Fajardo sa nakahunong sa custodial facility sa San Carlos City Police Station. Desidido naman ang biktima nga pasakaan sang kaso ang iya nga pakaisa nga mahimo magpangatubang sang kaso nga frustrated murder. Papauli na ini ang aton nga biktima sa ila balay. Or ka makapauli, maagi gid ini siya sa balay sang suspetsado. According sa iya, nga ginbantayan ini siya sa iya nga pakaisa nga suspetsado, kag didto ginpalukpan siya sa buga na bala ang iya bala, Jolen, pero nakagaw ya ini. Wala siya kabalo nga may kutsilyo gali ini ang suspetsado, amutong ang ginbuno sa iya. Ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station. Kag sa ito na katapusan nga balita, lokal nagdangat sa balor 81,600 pesos ang suspected shabungan na kumpiskar sa mga kapulisan sa ginpatigay nga drug bypass operation sa Purok Happy Happy, Barangay 1A, Manapla, Negros Occidental. Ang suspetsadong kilala kay Alan Tingson, 49 anyos, single, residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa iya nga paghinakop ang isa ka small, 3 ka elongated, yag 2 ka the big hit sa transparent plastic sachet sang suspected shabu kalakip na ang bypass item. Ang suspected shabu ang ginabanta nagabugat sang 12 grams kag may estimated market value nga 81,600 pesos. Nakuha man gikan diri ang 500 peso bill nga bypass money, isa ka pack sang transparent plastic para sa repacking sa illegal nga droga, 2 ka lighter kag coin purse. Ang suspetsadong nakahunong nasa kustudiya sang Manapla Municipal Police Station kay natala na nga magpangatubang sang kaso nga pagbayular sa Republic Act 9165 kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligat sa takna ang alas 6 ang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo.
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipad sa takna ang alas 6 ang aga. Sa gihapon na niyang Bombo News and Views Morning Edition, kay saliwat kami inyong mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second, kagaron, kanto naman kita sa detalye na sa nga balita, national. Nagpabutag sang kagustuhan si Finance Secretary Carlos Dominguez III nga pungkuan kaupod sa mga presidential candidates
ang pagdiskusyon na hanungod sa pag-manage sa trillion pesos nga utang sa gobyerno nga pagamanahon sa mga inigikan sa Duterte administration. Suno pa kay Dominguez, may ginapreparar na nga package para sa masunod nga administrasyon. Dugang pasining nga nakahanda sila nga i-briefing ang tanan nga presidential candidates kaya ang ilang nga economic teams kay iga presentar man sa mga ini ang mga ideya kung paano dapat i-handle ang nagasaka nga utang. Naibaluan nga sa pagtakop sa 2021 ang Philippine government ang may 11.73 trillion pesos na nga utang nga nagtuga agad nga ang debt to gross domestic product o kung GDP ratio o kung ang diferensya sa utang santo sa kadakuon sa ekonomiya ang yara na sa 70.5%. Mas mataas ang gamay gikan sa international accepted sustainable threshold nga 60%. Apang ginpahayag naman ni Dominguez nga dapat mahangpan nga ang pagsaka sang debt to GDP ratio ang yara sa aton nga ikasarang. Madumduman nga una na nga nagpahayag ang Department of Finance nga ginatrabaho na nila sa Fiscal Consolidation Plan nga kon mapanabo ang long-term nga kahalitan sa ekonomiya dala sang COVID-19 pandemic nga nagtugas ang recession. Kaya gini ang implementar sang masunod nga administrasyon. Ang fiscal consolidation ang nagakahulugan sang pulisa sang gobyerno nga nagatuyo nga mapanubo ang deficits kaya ang pagtangkas sang utang. Pahayag ni Dominguez nga ginapreparar na nila ang transition documents para sa masunod nga administrasyon. Ilabi na nga history na sa Pilipinas ang matahuay kag orderly nga pagbaylo sang gahom. Ginpahayag ng presidential candidate kag Labor Leader Leody de Guzman nga siya ang ginbalabagan sa pagpangampanya sa sulod sa isa ka pribado nga subdivision sa Antipolo City kahapon. Sa isa ka video nga ginpakigbahin ni De Guzman sa Facebook, makita nga ginpunggan sa mga security guards sang isa ka real estate developer nga Winnings Homes Realty and Development Corporation ang kandidato kasubong man ang media sa pagsulod sa subdivision. Ginpahayag sa labor leader nga ginimbitar siya sang organization sa Macaba sa sitio Banabasa ni Luis sa Antipolo City nga mag-discuss ang iya nga plataporma. Pahayag ni De Guzman nga masobra tayong takatuig na nga nagapuyo sa lugar ang mga residente apang sang nakaligad nga 3 katuig ginangkon sang Winning Homes Realty and Development Corporations nga ginapanagahan ni Edwin Alzona ang duta nga ginatukuran sang ilang nga mga pamalay. Sando sa campaign team ni De Guzman, imbes nga magsulod sa propiedad ang mga miyembro sang organisasyon na lang ang nagpadulong sa gate agad nga madiskusyonan ang plataporma sang labor leader. Gibayag sa mga ini nga ginatun-an man sang team ang legal matters kag nagakonsulta sa ilang mga abogado na tuhoy sa insidente. Aminado man ang campaign team ni De Guzman nga wala sila sang komunikasyon sa tag-iya sang real estate developing company. Samtang ang management sang Winning Homes Realty and Development Corporation ang nagpahayag naman nga nakibot sila sa nga ang labor leader kag ang iya nga mga team ang nagtinguha nga magkampanya sulod sa ilang private subdivision. Payag sa mga ini nga wala sila nagapamatok kay Leody kag sa iya pagpangkampanya, plataporma kag supporters. Apang bangod pribado ang ilang nga subdivision, pahayag sa mga ini nga dapat ginpangayo man ang ilang nga pahanugot sa pagsunod sa propiedad kasubong man nagpangayo sang consent sa Legal Homeowners Association sang subdivision nga Audrey Heights Homeowners Association. Kuluyag sa mga ini nga magkampanya sa sulod sang private community. Ginakasubo man sa management ang sala kag wala sang basihan nga akusasyon sang kampo ni De Guzman. Nagapati ang real estate developer nga ginpatalak ang mga ini sa mga nagareklamo nga informal settlers sa lugar nga magapamatok sa development sa Audrey Heights, ilabi na sa pagpadayon sa trabaho sa nakaligad nga developer nga pagtapos sa mga dalan kag pasilidad nga para man sa ikayo sang komunidad. Nagalaom si Aksyon Demokratiko Bet Isko Moreno Domagoso nga siyang iga-endorsos ng PDP Laban Party ni Presidente Rodrigo Duterte para sa pagka-presidente sa 2022 elections. Ilabi na nga ang ruling party ang wala sang ginapanguyatan nga standard bearer sa palabuton nga pinili ay ginpagwa ni Domagoso ang statement sa press conference kung sa diin ginkumpirmar ni Ani Agrarian Reform Secretary John Castriciones nga ang Mayor Rodrigo Roa Duterte National Executive Coordinating Committee nga isa sa mga support networks ng presidente ang magasuporta sa presidential bid sang alkalde sang Manila.
Pangabay ni Mayor Isko nga kung wala sang presidential candidate ang PDP laban, siya na lang ang ila nga itibong. Dugang pa sini nga wala sang malain sa iyang ginahambal, kag hindi man siniluyag nga magpakot-pakot pa ang partido sa iyang ginabatyag. Madumduman niya una nga ginominate sang PDP laban si Senator Christopher Bongo nga mga presidential contender. Apa nga madugay na nga aide ni Presidente Duterte ang nag-withdraw sa iyang certificate of candidacy sa tinalikdan nga tuig sa pagpahayag nga hindi siniluyag maipit sa tunga sang nagabungguanay nga Duterte factions. Ang bata ni Presidente Rodrigo Duterte nga si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang nagapadalaga naman bilang Vice Presidente kay nagakampanya para kay former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agad magpungko sa pinakamataas nga pwesto sa pungsod. Suno kay Aksyon Demokratiko Chairman Ernest Ramil nga posibleng alyansa tunga sang PDP laban kun si Moreno nga igandorso sang nasambit nga partido. Apang ang linyada sunod diri ang hindi dapat transactional in nature kundi reformist kag progressive. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Kakaroon kadto naman kita mga kabombo sa aton nga balita sa patrol kaupod kay Bombo Grace Lynn Lobaton para naman sa aton nga misa sa subong nga adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa piya ka linya, Bombo Grace Lynn, please come in. Bombo Zalde, live kita subong sa Our Lady of Candles Parish. Kag subong ti madutay-dutay lang ang aton sining nga mga sumilimba, no? Wala pa man kasugod ang Santos na Misa, so pwede pa ka aapas diri, no? Sa Our Lady of Candles Parish. So Bombo Zalde, ato naman bantayan, no? Kung ano naman ang mangin sentro sang humiliya sining Domingo. So ari kita sa tatlo, no? O kung ikatatlo, no? Nga Domingo sang Pebrero, Bombo Zalde. So, madamo-damo naman isang balunon ang mga kauturan sa pagkatapos ining Santos nga Misa karon. Tay kumusta ang kadamuon sa mga tawo nga nagagwa na sa subong Bombo Grace nga naghalog-halog na nga ato nabing restriction, nagbalik na ta sa alert level 2. Nagadamo naman ang mga pamatanon sa gwa. Yes, Bombo Zalde, no? Sa alert level 3 status pa lang, madamo-damo na ang mga nagagwa, no? Bisan man mo sang restrictions. So, sa subong nga ara kita sa alert level 2 status, nagdamo pa Bombo Zalde sa aton man pagchekyar, no? Sa pila ka adlaw nga nagsugod kita, no? Or na-undergo kita sa mahalog-halog nga status diri abi sa syudad sa Bacolod, kagaw man sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, Bombo Zalde. Ako nantawan natin Bombo Grace, no? Siguro nagamat-amat naman damo ang nagagwa. Mas nagatemprano ng pagwa sa mga pumuluyo sa karon kay syempre ang katugnawan para sa palibot Bombo Grace hindi na tama gid katugnaw, hindi parehas ang part sa January kay December Bombo Grace nga kung namo ni oras gusto mo yan nagapang rumbot ka pa. Yes, Bombo Zalde, nagahilapit na gid ang summer season, no? Kag compare ta sa bulan sa January, gidamo gid sang mga nagbalalatsag nato, no? Mga kauturan nga ginkataro, no? Ginhilanat kay tungod man sa kayami, no? Balmo sang tiyempo kag dungan man sang kainit bala, no? So subong ti nagmayo na gid kag expecta, no, ang mga mas mainit pa nga adlaw labi na nga patapos naman kita gani, no, sa bulan sang Pebrero, Bombo Zalde. So nanigad to damo ang kaso sang COVID-19 diri sa aton kitungod nga gamay lang nga sintomas, no, positive gidayon kung magpa-swab test ikaw. So subong mayo kay naghalog nagigkag ang mga pamatsyag sa atong mga kauturan, ma-feel man Bombo Zalde, no, kay tungod nga may mga kilala makita nga nagbabalatsyag. So mayo kay do laka na lang na makabati ka, no, makavisit ka sa mga drugstore nagabakal sa mga bulong, Bombo Zalde. Sa dira sa subong ya sa Our Lady of Candles Parish, kumusta mga sumilimba, nagadamo man Bombo Grace ang aton nga mga patakaran dira amo sa gihapon? Yes, Bombo Zalde, ang mga sumilimba ta sa gihapon nagasunod gid sang minimum health protocols, no? Halin sa pagsulod sa simbahan, sa pagpamati sang Santos nga Misa, kag sa pagtapos, no, sang Holy Mass. Sunod gid sa gihapon sa mando, wala gid nagakulang ang aton sining mga kauturan sa mga ginapatuman diri sa sulod sang simbahan.
Bombo Zade. Mayo kay wala man nag-abot sa punto, Bombo Grace, no, nga sa tamaan kadamo sa mga nagapadulong abi sa simbahan ti bulubudlay ang pagpatuman sa mga social distancing abi, Bombo Grace. Yes, no. Diri sa Our Lady of Candles Parish Mozalde, sa mga kasimbahanan man no. Pangitaan gid pamaagi nga hindi gid magutok no ang sulod sa simbahan. So sagwa may mga makita kita nga mga seats no nga pwede gid ma-occupy sa katon sumilimba in case nga mapuno ni ang mga pulungkuan nga nagasunod man mo Mozalde no sa physical distancing. So, wala man problema, no? Mozalde, wala kita reported nga sa kasimbahan nga ginutok na gid. Amo gid Bombo Grace kay isama na sa yabi mo para nga magpadayon balang aton nga status mas importante pagid gani kun magasigi pagid sa pagsunod nga kaangay sina ang aton nga mga pumuluyo base magnubo pagid kita sa alert level 1 kon magpadulong ng Pilipinas sa new normal na gid nga ginatawag nga wala na alert level Bombo Grace. Yes, no gina pa muyo na ang aton nga pumusod magsulod na gid sa stage sang endemic pala Mozalde no. So ang aton sining obligasyon ang masagihapon no mabulig ta sa gobyerno ang magsunod sa mga pagsulundan nga mga pamaagi batok no sa sining mga kamamatay nga virus ang COVID-19. So Mozalde magasugod na gid ang aton Santos nga misa diri sa Our Lady of Candles Parish sa pagpamuno or sa panguna no sa ato celebrante si Monsignor Felix Pasquin. Minatay. Nestor I. Gabalda, Raimondo and Rita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hencaya, Florencio and Isabel Custodio, Jose Pareño, Boots Marquislim, Emilio V. de la Cruz, Rosauro Bibauco, Bienvenido Borgos, Onisimo Perez Sr., Mercedes Tabuhara, Jaime Jimenez, Romeo Templado, Pedro Guerrero and Natalia, Raimondo Guerrero, Francesco Choa, Roberto Bachancila Sr., Nicanora Bachancila, Victoria Wayan, Agapito Wayan, Agapito Eufemio, Dolores Eufemio, Eugenia Espilita, Josefina Gil, Emilio Mamego, Tarsila Pios, Jose Pinida, Noemi Binoya, Angelico Algara, Edwin Ortales, Jonathan Algara, Efren Soles, Eileen Isbornales, Erlenda Lacheca, Ann Heraldo Tumasar, Kag Celidonio and Lolita Ponchoso. Ginaupod manaton ang birthday intention nanday Onisimo Perez Jr., Aristri in Lawson, Emilia Nacionales, and Apolinario and Teresa. Subong man ang special intention nanday Nina and Margie Pendon, kag ang successful medical board exam of Mary Dominique Rosales, Mary Joan Tanalgo, and Mary Claire Valencia. Subong man ang healing nanday Carmen Pareño, Vicenta and Chad Maapni, Andri Ascalon. Palihog magtindog ang tanan kag aton sugalawon ang Ginoo sa presensya sang iya ministro Monsignor Felix Pasquin kag palihog magupod ang tanan sa mga salabson kag mga kalantahon. Sayan sa katawan, palihog magtindog ang tanan, sa pausosan, sa kaitikan, sa kamatayon ay magkaulog. Yari kita sa pagkaulog, sa marasa sa talibayan, ako dinig nasaksihan,
aga sa inyo tanan. Mayong aga man. Ang aton kanta nagasiling, ang Diyos nagaupod sa aton. In a very special way, ang Diyos upod naton subong. Sa sining aton pagselebrar sa Santos na Misa para sa iya himaya. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kung masarangan naton ang paghimo sini sa grasya sang Dios, wala na sang makapahilapit sa aton sa Dios. Sang sa paggawi kaangay niya, dira sa pagigugma sang aton mga kaaway. Magmangin maluluyon kita kaangay sa Amay. Maotod kilalahon nato ng ating mga sala. Agud magintapos kita sa pagselebrar sining balaan ang mga misteryo. Nagakompensar ako sa Diyos nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utot, kay nakasala ako nga tuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon ako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon sa tanan nga mga anghel sa mga santos. Kag sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa atong Ginoong Diyos. Kabay nga maluway sa aton ang Diyos nga makagagahom sa tanan. Kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Maluoy ka sa Himaya sa Diyos sa kahitahasan.
Makamuyo ko ta. O Diyos nga amon amay, kabay nga amon pamalandungon sa gihapon, ang mga butang nga imo gintudlo sa amon, kag tumano namon sa pulong kag sa buhat, ang imo nahamutan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang katawhan sang Dios gintipon bilang isa ka katawhan kag para sa pulong sang Dios. Ang mensahe sang Dios nagtublag sa ila, apang nagakalipay sila sa gihapon sa Ginoo. Ang pagbasa gikan sa naunang nga libro ni Samuel. Si Saul nagkadto upod sa 3,000 ka pinili nga mga soldado sang Israel sa disyerto sang Sif sa pagpangita kay David. Gani sa sina nga gabi, si David kag si Abisai nagsulod sa kampamento ni Saul, kag nakita nila si Saul nga nagakatulog sa tunga sang kampamento. Nga ang iya bangkaw na tibsok sa duta malapit sa iya uluhan. Si Abner kag ang iya mga soldado nagakatulog sa ila mga tolda sa palibot ni Saul. Nagsiling si Abisai kay David, ang Dios nagtugyan sang imo kaaway sa imo kamot karon nga gabi. Karon tuguti ako sa pagbuno sa iya sang iya kaugalingon nga bangkaw, kag ilansang ko siya sa duta sa isa lamang kapagbuno, kag hindi na kinahanglan bunon ko pa siya liwat. Pero si David nagsiling, hindi siya pagpatya. Ang Ginoo magasilot gid sa bisan kay sino nga magahalit sa iya pinili nga hari. Gani ginkuha ni David ang bangkaw kag ang balalunan sing tubig nga yara sa uluhan ni Saul, kag naglakat sila ni Abisai. Wala sing may makakita ukon nakahibalo sang natabo, ukon may nakabuksaw. Tanan sila nagakatulog sing mahamuok, kay ang Ginoo nagpatulog sa ila tanan sing mahamuok. Dayon si David nagkadto sa pihak sang kapatagan sa pagpatukputukan sang bukid,
nga may kalayoon nga hindi na siya malambot. Nagsinggit si David, mahal nga hari, yari ang imo bangkaw. Pakadtua diri ang isa sang imo mga tinawo sa pagkuha sini. Ang Ginoo nagabalos sang mga matutom kag matarong. Karon nga adlaw, ang Ginoo nagtugyan sa imo sa akon kamot, pero wala ako mag-ano sa imo. Kay ginhimo ikaw sang Ginoo nga hari. Ang pulong sang Dios, salamat sa Diyos. Ang Ginoo maluluyon kag mahigugmaon. Ang Ginoo maluluyon kag mahigugmaon. Dayawa ang Ginoo o kalagko. Dayawa ang iya balaan nga ngalan. Hugos ko nga tagipusoon. Dayawa ang Ginoo o kalagko. Kag hindi pagkalimti kun daw ano ang iya kaayo. Ang Ginoo maluluyon kag mahigugmaon. Ginapatawad niya ang tanan ko nga mga sala, kag ginaayon niya ang tanan ko nga mga balatian. Ginaluwas niya ako sa lulubngan, kag ginalikupan niya ako sang gugma kag kaluoy. Ang Ginoo maluluyon kag mahigugmaon. Ang Ginoo maluluyon kag mahigugmaon. Hindi madali mangaki, kag puno sang mapinadayunon nga gugma. Ang iya silot kulang pa sa nagakabagay sa aton. Ukon nagabalos sa aton, tungod sang aton sala kag kasaypanan. Ang Ginoo maluluyon kag mahigugma. Subong sang kalayo sang sidangan sang nakatundag. Amuman kalayo ang iya pagkahilayo sang aton mga sala sa aton. Subo nga ang amay maluluyon sa iya nga kaanakan, amuman ang Ginoo maluluyon sa mga nagatahod sa iya. Ang Ginoo maluluyon kag mahigugma. Paagi sa pagbunyag, nangin importante nga katapos kita sang isa kalawas ni Kristo. Ang tagsa kabahin sini nga lawas, nagabulig sa ikaayos ng kabilugan nga lawas. Ang pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Korinto. Mga utod, ang kasulatan nagasiling, ang nahauna nga tawo nga si Adan, gintuga nga may kabuhi. Apang ang ulihi nga Adan, amo ang espiritu nga nagahatag sing kabuhi. Hindi una ang espirituhanon, kundi ang lawas nun kag ugaling ang espirituhanon. Ang nahauna nga Adan, ginhimo gikan sa yabok sang duta. Ang ikaduha nga Adan, nagikan sa langit. Ang mga tawo nga dutanon, kasubong sila sadtong ginhimo gikan sa duta. Ang mga tawo nga langitnon, kasubong sila sadtong nagikan sa langit. Subo nga kaangay kita sang tawo nga ginhimo gikan sa duta. Mangin kaangay man kita sang tawo nga nagikan sa langit. Ang pulong sang Dios, salamat sa Diyos. Sa mga tawo sa sinaguga, ginapahayag ni Jesus ang makahililway niya nga plano sang karutan. At man Jesus ang mayong kita sang tulong sang Diyos. Hallelujah, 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 Ginahatag ko sa inyo ang isa ka bag-o nga sugo, siling sang Ginoo. Maghigugmaanay kamo, subo nga ako, nagahigugma sa inyo. hallelujah, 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 hallelujah.
ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Pagbasa ng Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Sa Jesus nagsiling sa iya mga gintuton-an, nagasiling ako sa inyo, nga nagapamati sa akon, higugmaa ang inyo kaaway. Ayuhi ang mga nagadumot sa inyo. Pakamaayuha ang mga nagapakamalao sa inyo. Kagpangamuyoi ang nagatratar sa inyo sing malain. Kung may magtampa sa imo sa pihak nagbuya, itaya man ang pihak. Kung may magkuha sang imo kunop, ihatag man ang imo bayo. Hatagi ang nagapangayo sa imo. Kag kung may magkuha sang imo pagkabutang, hindi na pagbawia ina sa iya. Himuan ninyo sa mga tao, agluyag ninyo kahimuon nila sa inyo. Kung ang ginahigugma ninyo, amo man lang ang nagahigugma sa inyo. Ano bala nga kaayuhan ang inyo nahimo? Bisan gani ang mga makasasala, nagahigugma sa mga nagahigugma sa ila. Kag kun ang ginahimuan ninyo sing maayo, amo man lang ang nagahimo sing maayo sa inyo. Ano bala ang kaayuhan na inyo nahimo? Bisan gani ang mga makasasala, nagahimo man sina. Kag kun ang ginapahulam ninyo, amo man lang ang makabayad sa inyo. Ano bala nga kaayuhan ang inyo mahimo? Bisan gani ang mga makasasala, nagapaabot man sa mga makasasala na makabayad. Hindi amo ina. Hindi amo ina. Higugmaa ang inyo mga kaaway, kag himua ang maayo sa ila. Magpahulam kamo nga wala nagapaabot nga bayaran. Kag magkabaton kamo sing dako nga balos. Kag mangin anak kamo sang labing makagagahom nga Dios. Kay maalwan ini siya. Bisan pa sa mga tawo nga walay kabalaslan. Kag mga malaot, magmaluluyon kamo. Subong ang inyo amay maluluyon. Hindi kamo magpanghukom. Kagang Diyos hindi man maghukom sa inyo. Hindi kamo magpangkondenar sa iban. Kagang Diyos hindi man magkondenar sa inyo. Magpatawad kamo. Kagang Diyos magpatawad man sa inyo. Magpanghatag kamo sa iban. Agod ang Diyos maghahatag man sa inyo. Ang ihatag sa inyo sang Diyos nasukob sing maayo, nadasok, nauyo, kag nagaawas. Kaya ang ginagamit ninyo matalaksan para sa iban, amo man ang talaksan sang Diyos para sa inyo. Ang maayong balita sang aton Ginoong Hesukristo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo.
Ang nabatian naton, mga kauturan, maayong balita. Maayong balita tungod kay kung aton ini igap kabuhi, mangin kaangay kita sa Diyos. Kung aton ini isulod sa aton tagipusoon kag panghuna-huna kag ibutang sa buhat, mangin kaangay kita sa Diyos. Wala na siniliwan pa na alagyan o kung hilimuon kita. Kung hindi, ang magtuman sa ginhambal sa Ginoo sa Ebanghelyo nga aton kabatian. Ang ginhambal sa Ginoo, mga kauturan, sa pagkamatuod, hindi mahapos. Hindi mahapos kapag kasundon. Ang imo kaaway, imo higugmaon. Ang nagapasipala sa imo pangamuyuan. Ang nagapangayo, imo hatagan. Mga bagay, mga kauturan, kasatawhanon, kakahimtangan, naton, mabudlay. Apang ang ikaduha nga balasahon, managa-eksplikar sini mga kauturan. Siling ni San Pablo, ang tao, kita. Nagasunod primero sa primero nga Adan. The first Adam. Ang the first Adam halin sa duta. Kagdutanon siya, mga kauturan. Kita amo ina. Kag mga kauturan, kung pagustuhan lang ang aton pagbinatasan, dutanon gid kita sa aton nga pagpangabuhi. Apang mga kauturan, ang Diyos sa iya gugma sa aton. Nagpadala sa ikaduha nga Adam, Jesus Christ. Hindi dutanon kundi langit non, mga kauturan. Kag ang mga ginahambal niya sa Ebanghelyo nga para sa aton mabudlay, para sa dutanon mabudlay, para sa mga anak ni unang Adan mabudlay. Kag kung magpabilin kita sa pagpangabuhi ng mga anak sang first Adam, dutanon, mga kauturan, mabudlay. Apang sa gugma sa Diyos. Ara ang kadua nga Adam, si Jesus Christ. Kag ining ginahambal niya sa Ebanghelyo, aton gid sarang mahimo tungod sa kay Jesus Christ, mga kauturan. Because of Jesus Christ, mahimo kag matuman naton agud nga ikaw kita tanan magan pareho sa Diyos, mga kauturan. So, sa aton na pagpangabuhi, sa aton pagsinalayo sa sulod sang balay, tilawan gid naton i-practice ni. Kag kung i-practice naton ini, may paghidait kag kalinong sa aton. Apang hindi kita magsiling nga automatic ina dason si mana ara ina, mga kauturan, kay ang pagsugyot sang yawa kag sang panulay ara sa gihapon. Kay kung diin nga dagadisider ikaw nga magpakabuot ikaw, kung sa diin nga nagadisider ikaw nga magsunod dagit sa kay Kristo, tira pa kag ginadabukan ikaw sang yawa. Tira pa kag ginahugot sang yawa ang pagkuha sa aton sa dalan sang katarungan kag Diyos non kadalan.
Gani mga kauturan sa sulod sang balay, pag binuligay kita, na masunod naton si Kristo mga kauturan. Sa aton parokya magbinuligay kita. With our prayers, agud na ang mga hambal ni Jesus Christ sa maayong balita. Amo ang kinasunod naton sa aton na pagpangabuhi. Kag ang punta sinatanan, wala sing liwan, kundi na maging pareho kita sa mahal na Diyos. Masunod naton si Kristo mga kauturan. Sa aton parokya magbinuligay kita. With our prayers, agud ng mga hambal ni Jesus Christ sa maayong balita. Amo ang kinasunod naton sa aton na pagpangabuhi. Kag ang punta sinatanan, wala sing iwan, kundi nga. Tanan kita, nagatuwa ko. Sa isa lamang ka Diyos, amay nga makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagatuwa ako sa isa ka Ginoo nga sa Hesukristo. Bugtong anak sang Diyos nga ginanak sang amay. Sa wala pa ang kalibutan. Diyos gikan sa Diyos, kasanag gikan sa kasanag. Diyos nga matuod gikan sa Diyos nga matuod. Ginanak siya wala ginsuga. Isa sang kinaugali sa amay. Paagi sa iya ang tanan ginsuga. Tungod sa aton nga mga tawo, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kag ginpanampon siya ni Maria nga Biyerhen. Sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos kag ginubong, kag nabanaw siya sa ikatlo ka adlaw, suno sa kasulatan, ka nagkayap sa langit, naglingkod sa tuo sang amay, kag magkakari siya liwat nga mahimayaon, sa paghukom sa mga bungi kag sang mga minatay, kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa amay kag sa anak, upod sa amay kag sa anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa simbahan nga isa, Santa, Katolika kag Apostolika. Nagatuwa ko sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sang paggabanhaw sa mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa Diyos nga nagbayigog maon kag baluluyon nga nagaayo kag nagapatawad sang tanan naton nga mga sala. Dira sa aton pagsiling kaluoyi ang imo katawhan o Ginoo. Kaluoyi ang imo katawhan o Ginoo. Para sa simbahan, ang katawhan sang Dios agud hindi ini mabahin-bahin sa mga nasipak-sipak nga mga grupo. Agud padayon ini magbantala kag magbuhat sang pagpatawad, pag-ayo kag pag-uliay. Mga muyo kita. Kaluoyi ang imo katawhan, Ginoo. Para sa mga nagaantos kag nalisdan, ilabi na ang mga biktima sang COVID-19. Agud padayon sila sa pag-atubang sining mabudlay nga kahimtangan sang ila kabuhi nga puno sang usog kag paglaom tungod sang aton kaayo kag pagkabalaka. Mga muyo kita. Kaluoyi ang imo katawhan, Ginoo. Para sa aton mga panimalay, agud nga hindi kita madulaan sing gana sa mga kakulangan sang isa kag isa. Sa baylo, kita mangin mabinantayon sa kaayuhan nga yara sa tagsa-tagsa, kag nagaupdanay sa pagpangita sang pagidait kag kalipay. Mga muyo kita. Kaluoyi ang imo katawhan, Ginoo. Para sa aton tanan, agud nga kita man magpatawaray sa isa kag isa halin sa tagipusoon. Hindi magtimalos,
hindi magdumot, hindi magtuon sa pagtanaw sa iban, nga sila mga tao man, nga ginahigugma sang isa lang naton kaamay sa langit. Mga muyo kita. Kaluuyi ang imo katawhan, Ginoo, para sa aton mga utod nga nagtaliwan. Agud ila na maagom ang himpit nga kabuhi sa langit. Mga muyo kita. Kaluuyi ang imo katawhan, Ginoo. Sa hipos lamang ato ipahayag sa mahal nga Dios ang iba naton nga mga intentions. O Diyos nga mo na may buligi kami sa pagtanaw sa isa kag isa. Imo sang imo mga mata, agod amon mabaton kag matibong ang tagsa-tagsa. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa hipos lamang ato ipahayag sa mahal nga Dios ang iba naton nga mga intentions. Palihog magpabilin sa pagtindog para sa pangamuyo sang 2022 election. O Diyos nga mo na may buligi kami sa pagtanaw sa isa kag isa. O Diyos nga amon amay, sa amon paghanda para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad, nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sa imo mga sugo. Kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sa inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadam-an. Ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginagapos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sang matuod-tuod nga pag-alagad, kag hindi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. O balaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing. Agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promisa sa mga kandidato kag ang ila ikasarang sa pagtuman sinitanan. Nga kami magpili sang husto nga leader nga matuod nga magadumala kag mag-alagad. Leader nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kaayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Dios sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa sining-tion nga nagahanda kami para sa palaabuton nga eleksyon. Amen. Nuestra Señora de Candelaria, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami.
Mabuyo ka mo mga utod, ako ng atong sakripisyo, pagkabatunon sa Diyos na may makagagahom sa tanan. Batunan unta sang Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan sa kahimayaan sa iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, pagising sakripisyo, binatuman namon ang amon katungdanan sa pag-alagad sa imo. Nagkapakiluoy kami. Gayning Eucharistia nga amon ginahalad sa imo kadungganan, mangin mapuslanon man para sa amon kaluwasan, ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa iyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Pagpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. takos kag Tapos agang kay ginmapasalamat kami sa imo, Santos nga Amay. Kay sa imo nagakabuhi kami, nagaagiho, kag nagapadayon, karon bisan nga umalagi pa lamang kami. Sa sini nga duta, ginabatyag na namon adlaw-adlaw ang mga bunga sang imong gugma, kun sa yuron ang paglaom sang walay katapusan nga mga Pasko nga ginhatag sa amon sang Espiritu nga nagbanhaw kay Jesus salin sa mga minatay. Ganiupod sa tanan nga mga angeles, nagadayo kami sa imo sa walay untat nga nagasiling. Santos ikaw nga tawag Ginoo kag tuburan sang tanang kapagkasantos. Gani padalang imo Espiritu sa pagpasantos ining mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon. Malawas kag dugo sang amon Ginoo nga Jesucristo sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon. Maya ginbaton sing kinabubuton iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya naging panagtag sa iya mga gintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay niya mga marlawas may katugyan para sa inyo. Sumuman, pagkatapos ang panihapon, iagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag diyan igin palibot sa iya magagintotonan nga nagasiling magkuha kabutanan kag magginom sa sining kalis. Kay niya man kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan kakasugdanan. May gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuanin niyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Kaya maya maginalad sa imo ng tinapay sa kabuhinig pali sa kaluwasan, sa pagsaulog namon sa kandiman at sa pagkamatay, kapagkabanhaw sa imo anak,
Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginpabig nga makatako sa pagatubang, kag sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo, nagapakiluoy kami. Nang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas pagdugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan na lapnag sa buga sa kalibutan, impita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa, nga si Francisco, sa amon obispo si Patricio, sa amon obispo emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sining amon katilingban, ang mga kalag sa mga minatay nga amon sa buong ginapamisahan. Sila nga nagtaliwan, nga may paglaom nga mabanhaw, dumdumawan ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabian, batunas na sa pagtanaw, sa imo may mayaon nga nawong. Kaluoya man kami, nga diri karon nagatambo. Kagbendisyon ni ang amon mga intentions para sa healing, sa pag-aayo, para sa mga nagapasalamat, para sa nagkakinahanglan sang bulig sa ila panimalay. Agod mambit na mo ng kabuhi nga walay katapusan, magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloy sang Diyos, upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles sa kay San Sebastian, sa tanan nga mga santos, nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Heso Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kagdira sa iya, ginahatag sa imo, o Diyos Amay, nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kag sugo sa katon maluluwas ug sunod sa iya gintudlo, mga muyo kita sing may dako mapagsalig. Luwason mo kami o ginawa sa tanan kakalautan at agi kami isang pagdait sa amon mga inadlaw. Buligi kami gud maluwas kami kihapon sa sala pagpaligdo na kami. Sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw. Nga amon ginalauman nga magabanik sa Jesu Kristo nga amon man luluwas.
Pagkira sa Kristo, karag siling sa mga apostoles, ang pagkida ay nabiling ko sa inyo, ang kakapagkida ay kinahatag ko sa inyo, hindi pagdamdam amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imasimbahan kag sunod sa imaginsiling, at agi siya sing pagkida at kag pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagkida sa Ginoo, yaragyapon sa inyo tanan. Kagyara man sa Magkatagay kita sa pagidait sa inyo tanan. Yari akordero sang Diyos, madagawala sa mga salasang kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalang. Lawas ni Kristo. Amen. Ginoong Jesus, nagatuwa ko ngayon kami matuod sa bandabing balaan ng sakramento. Hinahigugma ko ikaw labaw sa tanan ng mga butang. Pag nagahandong sa pagbaton sa imo sa akong kalag. Sa siningation, God kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat. Pagkarikabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon tagipusoon. Nagahakos ako sa imo, na daw kasubong kaari ka na sa akon, kang nagahiusa ang akong bugos na kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga magpadayo ako sa imo. Amen. Imo katawan, O Ginoo, kapalakado sa dalan nga naban. May kalipay puno sa paglaw, kalino ang ginagawa. 50 katikada, tinuig sa pagbahaya, sipahan sa gugos na guswa. Mayong
Makabuyo kita. O Diyos, nga makagagahom, pamati ang amon, pangabay. Kag ipadangat sa amon ang kaluwasan nga dayon, ngang iya sini kaligunan, among sakramento nga amon nabaton, pinapangayo na mo rin sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Palihog maghihod ang tanan para sa pangamuyo sa orasyo impirata batok sa COVID-19. Ang pagpangamuyo tang sinodo. Kami nagatindog sa imo, Espiritu Santo, samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiya sa amon, magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudloi kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kun paano namon padayunon. Kami mahuyang kag makasasala. Hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo. Hindi pag-itugot nga ang pagkawala sing ihibalo, magdala sa amon sa sayop nga paagi, o kung magdikta sang amon pagginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agud ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag hindi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan ini amon ginapangamuyo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sang amay kag sa anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog magpindog ang Aton ginapasalamatan ang aton nga mga sponsors sa sini nga misa. Kag sa schedule, kahibalo naman kung sino masunod nga sponsors sa madason nga Domingo. Kapag sulod naton sa simbahan, may papel nga ginahatag sa aton, importante na nga papel, consultation paper ina nga gin-initiate sa aton Santo Papa Pope Francis. Synod ina. Kag nga pangayo ang aton nga diocese sang aton nga pagsabat sa sina. Kung masabat na naton kag masulat, palihog ibalik sa aton nga opisina. Importante ka isubmit na to rin na sa obispo, sa opisina sa obispo. Thank you. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa iyo. Kapay bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa maglakat kita sa pagidait. Salamat. Palakpakan tang Ginoo. O katawan, o Ginoo, kapang nakaton sa dalan nga nagpagpo. Ay kalipay, punos sa paglaom, ngalinom, ang ginahandong. Kita dagada, tinuig ang pagbayag, iban sa kukos, nagauswan. Tayong balita, lupos, ilutan, masada, inasigan. On, padayon ang pag-ibukman. Tawan sa Diyos,
Time check, 42 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sang aga. Mga kabombo, good morning once again, no? Rin naman kita sa bago nga edisyon, no? Especially sa bago lang ginatapos nga misa, no? Sa sining pagdulong namo sa inyo, no? Sang live nga Santos nga misa from Our Lady of Candles Parish, no? Sa pagpangunaman mismo ni Monsignor Felix Pasquin. Subong adlaw, Domingo, no? February 20, 2022. May katato na kita nga Domingo sa bulan sang Pebrero, mga kabombo. So, bago naman, no? Nga maayong balita nga ito nabatian na pinaagi man sa paghatag sa aton, no? Kag pagdulong sa aton sang ginapagpanguna mismo ni Monsignor Felix Pasquin sa atong makauturan dira, no? Sa mga radyo, no? Kung sa inyo, drabi nga mga transistor radios dira nga nagaupod man sa amon pagpamati. Dira sa inyong mga radyo, no? Sa 630 kHz. Sa inyo dira ang mga radyo, kag sa aton nga Facebook fanpage. Sa Bombo Radyo Bacolod, makita nyo dira ang live fed nga ginadulong namon sa inyo, no? Ang live gid mismo nga nagakatabo sa simbahan, no? Sa Our Lady of Candles Parish. Kag way labot sa Facebook, no? Before kamo mag-search i-search dira sa Facebook gali ang Bombo Radyo Bacolod. No? Makita nyo dayon ang mga nagkalain-lain rabi nga mga programa kag mga impormasyon toy sa mga pila ka mga balita, no? Kag mga makalilingaw man, no? Nga mga drama diri nga ginahadulong namon sa inyo diri lang sa Bombo Radyo Bacolod. Kag wala labot sa Facebook, may YouTube pagit kita, no? Dira sa YouTube channel man sa Bombo Radyo Bacolod. Hindi ka may magkalipat nga mag-click sang subscribe button, i-like nyo na mga videos, no? Same man sa Facebook, galing may subscribe ka lang, kag notification bell. No, makita nyo dira ang nag-shape daling ganay, dira blakon bell. Click nyo dira, no? Kay kung may mga latest post, ang Bombo Radyo Bacolod channel sa YouTube, kamo ang ma-notify, no? Mahibaluan nyo nga may bago na post, no? So, hindi ka man dira magkalipat, no? Kay amon kamo pagatagan sang kalingawan, kag impormasyon man. Diri sa inyong number 1 radio network, ang Bombo Radyo Bacolod. Sige, padulungan to nato ng patrol. Kaupod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Check to naton ang sitwasyon. No? Kag subong okay na. No? Ara ni si Monsignor Felix Pasquin, which is ang atong celebrant sa sini nga Domingo. Bombo Gracelyn, good morning. Please come back. Mama Andrew, balik kita diri sa Our Lady of Candles Parish. Kag ang aton sa ni Santos nga misa ang well done gid, no? Na-inspired gid ang aton sa ni nga mga kauturan sa kagina nga homilya na batian sa pinaagi man, no? Sa instrumento nga aton nga pinalangga nga pari diri, no? O kon si Monsignor Felix Pasquin, Bombo Andrew. Okay, Bombo Gracelyn, but subong at least, no, ara na si Monsignor Felix Pasquin, nakabalik na siya, Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew, naka-recover na, okay no? Okay na si Monsignor Felix Pasquin, halin sa iya, sa nga operation. Kaga, nadugay-dugay, magkakaupod siya naton, Bombo Andrew. Para man nga madugangan naton sa nga inspirasyon sa nga Domingo, madala sa dason nga simana, sa masako, kaga puno man sa pagtilaw, Bombo Andrew, nga simana. Amugid, no? So, first day of this week, no? Third week na kita, Bombo Gracelyn. Sa bulan sa February, dugay magtakop naman ni ang bulan sang pagigugma ko, no? Tiyan mo ni February. So, diri natin ginasilibrar ang Valentine's Day. But Bombo Gracelyn, subog, mayo kito ang gindulong sa aton ni Monsignor Pasquin nga mga mensahe, no? Nga maghatag sa aton sang inspirasyon. Kag makapabakod man sa aton, no? Even though damo sa aton ng mga problems nga ginatubang, mga struggles sa Bombo Gracelyn, nga masiling naton ding hindi man dali-dali mapangitaan sa paagi, pero ara gali mismo sa kaitasan, Bombo Gracelyn, ang mga sabat sa aton ng mga problema. So amo ning mga pulong nga ginadulong man sa aton ni Monsignor Pasquin nga makahatag sa aton sang positive balang pagpanghuna-huna kag mga pananawan man sa kabuhi nato, Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew, bisan nga wala diri, no, physical gid bala nga ari gid ang aton sini nga Ginoong Dios. So gahimo gid siya pamaagi, pinagi man sa aton sini mga isikatawo sa aton pamilya, no, ginahimo instrumento para nga makabato gid kita sa aton mga problema. Kay kung isa lang kita, Bombo Andrew, wala kita sang may ginahugutan bala nga inspirasyon, sang strength Bombo Andrew,
kulang gid no. Si Lord gid siya ang ga-provide sa aton Correct. sa mga pamaagi sa mga tawo nga makabulig sa aton sa pagsulbra sa aton mga problema sa adlaw-adlaw nga tanan. Amo gid no. So tod wala gid siya sa aton be physically bala ang iyang presence pero ang presensya ya kay syempre Bombo Gracelyn omnipresent na siya no. Bisan diin taya ara na siya sa aton. May mga sano gani ba nila may nagabantay na sa aton niya para maging safe kita every time. Bombo Gracelyn. So kamusta dira subong naga-ready na dira si Monsignor Bombo Gracelyn? Yes, nag-ready pa lang si Monsignor Felix Pasquin. No, samtang wala pa siya kanami gid sang sentro no sa homilya Bombo Andrew nga hindi mo lang pagigugmaon ang mga tawo nga nagahigugma sa imo no dapat higugmaon mo man ang mga tawo nga kabudlay bala no tagaan sang paghigugma no amo na siya ang na sentro kagina sa homilya. So ginapakita lang Mambo Andrew nga aton sining Ginoong Dios wala sang pili, no? Bisan pa nga maayo kun malain ang imo sining binuhatan. So patas gid kita tanan. Muna ganyan ba nila Bombo Gracelyn? Love your enemies as you love yourself. Yes, Bombo Andrew, no? Ang aton sining Ginoong Diyos, role model giniya si Ginoong Jesucristo, no? Nga ang nakasala sa iya, Bombo Andrew, napatawad niya pa. Much more kita nga mga tao, no? Oo, okay. So, Bombo Gracelyn, so ara na si Monsignor sa tupad. Kaano na siya? Ready na si Monsignor? Wala pa gid siya, Bombo Andrew, no? Ato lang na hulton no kay basi nga ga-prepare si Monsignor. So samtang wala pa siya Bombo Andrew ang atong sining mga kauturan nagapuli na sa ilang mga puloy-an no. Yes, nagabatamat na kang iba pagwa man Bombo Andrew sa sining nga simbahan padulong man siguro sa proper Bacolod. Okay. So at least Bombo Gracelyn ting sumilimba nagdugang subong? Ang sumilimba Bombo Andrew kay tungod nga ari na kita sa alert level 2 status no sa syudad sa Bacolod. So nagdamo-damo man Bombo Andrew no ang mga sumilimba sa Bombo Andrew. Ari na si Monsignor Felix Pasquin. So Monsignor, diri kita. So, Monsignor, kamusta? Good morning. Happy Sunday. Salamat sa Diyos. Ari kita, kita na nakatipon sa pagsimba para sa himaya sang Diyos kag sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo kag sa pagpauswag sang aton spiritual life. Ang balasahon karon nga Domingo masyado gid katahom, imbitasyon halin sa aton Ginoong Hesukristo nga magmangin pareho pagid kita sa mahal nga Dios. Pareho abi magpangamuyo, magpatawad sa mga kaaway, magpangamuyo sa mga naghingabot sa aton, ang magpahulam sa hindi makabayad, ang pagkamainawaon para sa tanan, ang pagkamaluluyon, ini tanan amo niya ang kabuhi sang Dios kag ginaagdak kita tanan to be like our Father, our God. Kaysa pagkamatuod kita mga anak sang Dios, sa magkabuhi kita pareho sang kabuhi sang aton amay, ang mahal nga Dios. Masama sa pagkamatuod, mabudlay ini. Apang arang aton Ginoong Hesukristo. Siya ikaduha nga Adan. Kaya ang una nga Adan, alin sa duta, tidadutan-on nga pangabuhi. Hindi kita makatranscend sang aton nga kinaiya bilang dutan-on. Apang ikaduha nga Adam, second Adam si Jesus Christ, ginpadala sang amay, kag at siya naghalin sa langit, espirituhanon siya. Kag kita tanan nangin paagi sa bunyag, nangin isa sa sining ikaduha nga Adam si Jesus Christ. Kag amo ini nga ang mga mabudlay nga mga hilikoton para nga kita magmangin Dios non matigayon gid naton tungod sa aton Ginoong Hesukristo. So kabay pa nga kita magmalapit pagid sa aton Ginoong Hesukristo, magmaalwan sa aton isig katawo, magmapinatawaron kag magpapinangamayuon
agud nga kita magmalapit sa mahal nga Dios kag sa isa kag sa isa. Wow, kanami. Mama Andrew, no? Sa mensahe ni Monsignor Felix Pasquin. Mama Andrew, may pamangkot ka? So, ipamangkot na lang ni kay Monsignor, no? So, Monsignor, no, ang about nila sa Team Buhay kag Team Patay case. Monsignor Pasquin, sir. Monsignor, ang about sa Team Patay, Team Buhay nga case, no? Ano din mo sining mahambat? Ining kaso sang controversial nga tarpaulin nga ginpakabit naton sa bell tower sang katedral sa nagliligan ng mga tinuig. Nakahimo sang isa ka controversy kay nag-react ang COMELEC sa rason nga wala kuno illegal kuno ang pagpatakod sina kay ang size siya dako. Karon ginapakakas ang COMELEC ang obispo Bishop Vicente Navarra kag kaparian hindi magpakakas tungod kay ini nga tarpaulin nagadala sang isa ka advocacy para sa pagproteher sang kabuhi. Kay ang issue at the time amo ang RH bill. So either you are pro-life or you are anti-life. So tatabuan nga eleksyon man ti bilang simbahan may katungdanan kita sa paggiya sa aton nga mga tumuluo. Kung ano ang matarong himuon sa tion sang eleksyon, to vote wisely, to vote right. Kag sa issue sang mainit nga issue sang life at the time ginpakamaayo sang simbahan nga maghimo sang isa ka tarpaulin nga simple nga guide sa mga tawo. Sino ang mga senador nga pro-RH, sino ang mga senador nga anti-RH. Ang mga senador nga anti-RH ginkilala naton nga pro-life nga nagatindog sa tinindugan sang simbahan. So amo ato nag-react ang COMELEC, kagindala ang ginakusar nila si Bishop Navarra sa Supreme Court, ginpangapinan sa aton mga abogado si Bishop Navarra, sila ni Attorney Ralph Sarmiento, Attorney Pandan Jr., Attorney Metsabella, Attorney Romulo Macalintal sa Manila, kagang isang advisor nila ang delayed Attorney Lyndon Canya. So nagdaog kita dito sa Supreme Court. Kagang ponente sadto sang kaso amo si Justice Leonen. Kag ang pinakapunto sadto nga nagdaog kita sa freedom, sa punto sang freedom of speech. Kay ang freedom of speech or freedom of expression primary among the hierarchy of rights. So amo nang ginkilala diretso kag kinamatarong sang isa ka private nga pumuluyo nga sa sulod sang iyang nga balay makabutang sa sulod sang iyang compound pareho sang ginhimo sang katedral makabutang sang mga bagay nga mo ina for advocacy. So mo ina nga ini gina-refer ini sang mga abogado subong ining kaso sang Diocese sa Bacolod nga gindaog na sa Supreme Court na himo na nga part sang Philippine jurisprudence kag sa kaso sang COMELEC subong nga sang nagligad nga inadlaw nagpangbaklas sang mga campaign materials. Now they have to go back to the jurisprudence about tarpaulins o kon campaign materials o kon materials for advocacy. Okay. Sige. Babagay Sling? Yes, Mama Andrew. I think to okay naman to no. So mayo at least pala no. Kay isa na sa tod sa issue man before bala. Nung because sa mga sizes given sa tarpaulin. Well, no, may mga pananawan ang sa bahin sang natungdan man rin Grace kag ang pila ka sektor man
no ang nasiling natong binga na involve sa muli nga issue. So salamat tidra kay Monsignor Paskin Bobo Gracelyn. Monsignor, madamo nga salamat no sa pagpaathag sa aton sining mga kulturan kag ang imo sining mensahe makabigman nga inspirasyon sa amon tanan. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Happy Sunday, Thank you, Monsignor. Gid. Sige, So, Bobo Bobo Gracelyn. Andrew, Well, at no, least, no? Oo. Bobo Gracelyn, at least bila naklaruhan, Gid, no? Kaya actually, ito ang Republic Health bill na siya, no? Muna siyang paggamit bilag o kung ginabawal, ito bilang nadumduman itong paggamit sa mga contraceptives. Yes. Para mga ginaanuman, no? May ginapananawad, labi nga makonsider ang iba nga as an act of abortion. Kung amot ng suportahan bilang paggamit sa contraceptive, isa ina sa mga nangin mayor man nga topic, no? But subong Bobo Gracelyn, nagilapit ang eleksyon. Ang uplan baklas dahil sa Comelec subong gid, no? Matigayon gid sila, no? Kay may mga nakait-an man sila ng mga violations kaga para sila hindi sila conforme sa mga sizes trabe, no? So mo nagkaroon rason man nga may mga ginpang baklas man sila diri sa ato. But Bobo Gracelyn tidra subong sitwasyon dira they are preparing naman, no, for the next mass karon 9 AM naman. Yes, Bombo Andrew, nagka-prepara natin sining mga katapo diri no sa simbahan sa Our Lady of Candles Parish sa masunod nga misa kag aton permidumdumon nga ang simbahan ang guidance, no, makabig naton nga guidance sa malapit nga eleksyon. So kung ano man ang ginapagbato Bombo Andrew sang simbahan para gina sa ikaayo sang tanan. Okay, sige Bombo Gracelyn, salamat gid. Yes, Bombo Andrew, live kita diri sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bombo Gracelyn Lubaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton live sa Our Lady of Candles Parish Kaupod sa kay Monsignor Felix Paskin. Time check, 59 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 sang aga. Mga kabombo, standby ka mo dira kay dugay-dugay magasugod ng aton nga palatuntunan ang Good Morning Philippines. Pero antes na mag-atak ko na sa planin ko nga importante nga mga pahibalo. Tips sa good malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga